Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo. Aksyon! Balita! Banat! Huling! Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Huling! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na! Maayong udto Pilipinas! Aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Sabado. Yari kita sa ikalimang adlaw sa bulan sang Disyembre tuig 2020. December 5 mga kaaksyon. 20 diyas na lang nabilin before pa man mag-Christmas Day. Kag 27 diyas ang nabilin before pa man mag-New Year's Day. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan liwat kita nga magainot na itubtub kita sa taknalaw na 15 sa pagdulong sang mga balita gikan sa aton sining nga mga action unit reporters. Kamusta nga aton sining nga mga kaaksyon nga nagapakigupod na sa sining Sabado nga adlaw mga kaaksyon. Bagogid lamang may nagsaka diri nga isa ka pamatanon ho nano maning mga pulis kuno to sang BCPO ay nano man nga do nervyoso na pakdulan nila kay tining bata diri lang ni sonan sang Aksyon Radio ho may ka-transaksyon nga mabaligya sang cellphone ti ang tinabuay diri sa Dalan Burgos Locsin no ti anay nagkitaay na ining mga manugbakal ay nagpangsitaya ining mga pulis nga sakay sa patrol car
Sinong pulis ni? Wala man kuno sang ngalan sa Police Station 1 kay gin-check ini ni Action Art kag ni Action Alvin Graba. Karon lang dugay-dugay gilawagon tani ang ngalan sang pulis nga nakit-an sa nameplate sini. Ang iban sini ti waay kuno magpakilala. Ay nano ining sitwasyon man. Kung nagpangita kaya sang transaksyon mo, kag kung nagtransaksyon ka mo sa isa ka lugar, dayon ka lang si taon ka pulis, so hindi mo na insakto. Sino ining si Police Officer Salvador nga ini? Gin-check ta sa Police Station 1, si Police Major Sedel, wala siya kuno sang pulis, ti meaning basi kon sa City Mobile. I don't know kung may Salvador kamudra nga pulis, itawag ninyo diri sa akon. Kaginakol tang atensyon sa Bacolod City Police Office. Si Pico karon ng dugay-dugay, no? Para mahibaloan ta ini sa kay BCPO, PIO, Chief Inspector o Lieutenant Colonel Ariel Pico. Nano ning sitwasyon na muna ning kasulumod na sang COVID-19 pero ginadugangan pa. Ay, ho, ka mga nervyoso, no? Amakin mo yang bago lang nano man nga sitwasyon ini nga aton nga ba? Kung nagapangita kaya sang transaksyon, ura-urahon ka gilayon. Kag ang bata ni hindi man ni magsiling nga mabato sa mga pulis. Ay, nano man ka mga nervyoso man. Huwag magnervyoso, sir. Oy. Kung nagapangita man to siya sang transaksyon, kay baluka sa Facebook ang transaksyon puwerte, di karon kung makatsamba ka malang to, sang balaklon mo to sa Facebook, kag magkitaay ka mo sa isa ka lugar, ay salaan kaya nga daw hindi amo. Atensyon sa mga kapulisanta kay T-Patrol Car sang BCPO ang ginasakyan sang sining mga pulis nga ini nga nerbyoso pa sa silak sang adlaw. Ining police officer nga nakita sa iya sining nga nemplot nga Salvador ang apelyido, gin-check namon sa Police Station 1 kay sakop nila ning area mo sang Locsin Burgos, wala sang Salvador. Din kay mo na sign nga buho Salvador man. Ginakol tang atensyon sa aton sining mga kapulisan. Lantawon tanibi karon dugay-dugay, no? Kung diin siya, kag nanong paathag nila sini, pila man ang tubuan sang nervyos ni mga tao sa inyo yaman. Tani ang pamangkot mo lang ngayon sakto, inang with courtesy nga pamangkot, respetuhon tama ng mga residente sang syudad sang Bacolod. Kung din ka man yung nga buho ya, nga daw sisino ka pa, makuha ka pa sa armas luthang mo, ay nanong klase ka pulis niya Salvador man. Karoon lang dugay-dugay mga kaaksyon. Sa mga kaaksyon tangaway pa magkatimo-timo sang palanyagahon nila pag timo-timo na. Kay tig palanyaga na dugay-dugay, no? Dali gid lang, no? Kay may gina-check ako diri para mabalaan tani kag maklaruhan nato ni. Kung di ni siya na-assign nga pulis, hindi man insaktong amu-amuhon ka lang niblang nga daw pamatyagan kay imo ya daw. Sus Mario ni si Garapon. Karon lang dugay-dugay kay pangitaon tani siya gagun di ni sila na-assign nga pilatos la tatlo. O sakay sa Nissan Patrol kuno na sang mga kapulisan, no? Hindi man na pwede yung ultimong tao pangita kay mo sang kinawala mo. Dayon mo lang ipangdukol kag pang bastrok iya sang sus Mariones. Pila man ang tubuan sang kakulba yung mga tao sinyo kung mag-amo siniman. Ginarespeto ni mga kapulisan ta pero ti may iban gid nga hindi gid marespetuhan, no? Balo ka naman subungat tsimpo aksyon Elmar bisan ano na lang basta mabuhi ka mo. Basta importante legal ang transaksyon. Ay oo. Kung
may kasaypanan gid man siya, why not hindi nyo sa pag-aristohon, dalon sa police station? Di kay pakdulon nyo pa, pahugon pa ninyo ba nanong sinugid ka mo abi nga magpamahog sinaman? Kahuluya nga klase sang mga pulis ini. Kung magamo man lang ni PO3, ambot na doon magtawag ni sila ni Salvador, kung magamo man lang na ubahon tang uniforme ta, no? Parang hindi kita magpakulba sa tawo, kaya magsyada kadas dalan ho. Kamusta nga ton sining nga mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod? Sa mga kaaksyon ta sa mga kapurukan kag kabarangayan diri sa aton sining nga syudad. Kag kalakipan sa probinsya sang Negros Occidental, sa mga syudad kag banwa, mga kaaksyon, no? Kag kalakipan sa aton sining nga mga kaaksyon sa oriental side, kag tubtob sa malabutan sa aton sining nga pagwaragwag sa sining nga udto. Inopdanay kita mga kaaksyon sa aton sining nga pagpangalagad. Tubtob kita sa tag na launa 15. Sa kinandaw na ko ang inyo sini kaaksyon sa Kaanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sa aksyon BBB sa Kapitolyo Probinsyal? Igabalita ni Aksyon Marlon Hinobia. Kapin sa 94 ka mga badyaw sa syudad sang Victorias ang gintulak na kay na sakay sa Vallecar Transit kag mga van sang Victorias din sila ipangdulong sa lakyan nila base dito sa north nga bahin sa Escalante or diin nga areas. I-check ta ni karon mga kaaksyon kay ginbuligan na sang city government sang syudad sang Victorias ang ining mga badyaw mga kaaksyon. Samtang bangod sa pagdamo sang kaso sang COVID-19 sa syudad sang Kabangkalan, Mayor Zaiko gina-discourage sang Christmas party sa mga talatapan sang gobyerno. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita, igabalita ni Aksyon R. Tayhopon, 80% sa mga barangay sa Bacolod nakabato na sang pundo para sa tupad program. Dugang alokasyon na download na sang DOLE. Kag balita sa kay Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO, duha ka pulis sang BCPO sa 351 naging swab positibo sa COVID-19. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, anay OFWs kag purok Vice Chairman sa banwa sang Hinubaan ginluthang patay. Sa balita naman sa patrol, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, pamilya sang ginaligar ginabdak sa 19th Street tinalikdan nga Nobyembre, nagapanawagan sus kadugay na ni November 19 pa ning gin-report nga ginsakay sa isang pribadong salakyan. Adyos ta ka gabi lang na batunan sang pamilya kay ining babaeng biktima daw ay nani kuno makakontak man sa pamilya kaya muning natingala sila. Ay, sige pakarunan tani mga kaaksyon. Samtang sa balita naman sa out of town, igabalita ni Aksyon Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz. Siyudad sang Cadiz, so nadugangan naman sang patay bangod sa COVID-19. Sa siyudad naman sa San Carlos, siyudad sa San Carlos, mayara na sang 414 ka mga kaso sang COVID-19. Kag sa sentral nga bahin sang probinsya,
Igabalita ni Aksyon na Percival Villamor, duha pilason matapos na kabunggo ang ginasakyan nga motorsiklo sa truck nga may karga sang tubo. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon Eren Abuso, Task Force batok sa korupsyon makigangot sa mga auditors kag prosecutors. Kag masobra 800 milyones pesos nga cash subsidy nahatag na sang DOTR, LTFRB sa mga POV operators. Maki-update kita sa COVID-19 diri sa Bugos nga Region 6, sila binasa Bacolod kag Negros Occidental, kag Bugos nga Pungsod Pilipinas, kag Bugos nga Kalibutan. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sa mga kaaksyon tang nag-monitor sa sining nga odto, pwede na kamo kapadala sa inyo sining nga mga mensahe sa aton sining nga Facebook Live sang Aksyon BBB. Aksyon Balita Banat Bulig. Kay tirahon ta na karon dugay-dugay mga mensahe ninyo nga ginpadala diri sa aton sining nga pagpangalagan. Through Facebook Live kag sa website sang www.aksyonoradiobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers naton maya Aksyon no Radyo Bacolod. Sige, daligid lang mga kaaksyon, kaya rin ang resulta sang Small Town Lottery o Conistiel sa sining adlaw sang Sabado, December 5, 2020. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 16, 27, liwat 16 and 27. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, daligid lang ha kay manamyaw kita sa mga kaaksyon tang nagapamati sa sining udto kay sa talunan. Happy Panyaga. Good morning pa lang to sa iya. Thank you so much gid Set Alunan dara sa Hong Kong, no? And GM Asdilio Banaag, may lang pag monitor GM Asdilio Banaag, no? Kay Madam Virginia San Antonio, may lang pag pamati dara sa Celine Homes. Kag always halong, kag God bless you. Thank you so much, good Madam Virginia San Antonio Olpenda. Kay Chloe de la Paz Lacson, may lang pag pamati Chloe. Kag greet lang kay Maria Los Lacson sa Purok Mambusaw, Barangay Tabo, Ilog, Negros Occidental. Thank you so much, Chloe. Kag kay Bia Jonathan, may lang pag monitor, silinga damo ba? Damong Bia Jonathan. Thank you so much, good Bia Jonathan, no? Kay Alex Montesa, nga pabusuang ang hubag nga balita, si Rex Sogdina sa norte, padulong sa sor nga bahin sang probinsya, kag itimo ang pakastigo ko sa imo nga mga taga-artisi talisay sila ni Sir John Robert Ronquillo, Miss Jane Distoa, kag sa tanan-tanan nga group 2 Das B class, kag happy birthday kay Baby Boy Dormido. Madamo gid nga thank you Sir Rex. Ay perti from Barangay Takuling, perti ka mainuswago ng mensahe ni Tuto Alex Montesa ba. Sige, kay Huma Lumina, may lang pag-monitor. Kay Marisa Ganal, Action Rex, mayong udto, tani mabunutan ang akong number. Pangbakal ko bulong advance Merry Christmas and Happy New Year. Happy New Year and God bless. Ha? Ano? Ha? Oo.
Nagpalaot? Kay ginlaot Manila. Alinda sila sa dalo mo sa may kapiyan. Pagpadulog siya. Gali sa ititit pa na. Ha? Okay. Sige. Ayos. Good noon, Action Rex watching live from Hilado Street, Bacolod City. Kay Bia Jonathan. Arakada si Hilado Bia. Kay Princess Cordova. May lang nga pamati, no? Kay Princess Cordova. Kay Jory Monteliano from Barangay Vista Alegre, no? Bacolod City. And Aldrin Diamante. Good noon, Action Rex. Pinaskuhan ko. Okay. Asa ka ngayon? Asa ka sa subong paring Aldrin Diamante? May lang nga pag-monitora. And Alex Montesa, specialty of the house for this noon is beef with broccoli. Bao kanamits na? Kanamits na, Sir Alex, no? Kay Raislin Labrador, may lang nga pamati Raislin. Kay Rinan Payong-Ayong, kay Gian Resisio, and kay dali lang, no? Kay Leiden Navarrete, may lang nga pamati Leiden, no? Kay Grace Barriento Solera, present si Grace, no? Grace Barriento Solera. Thank you so much, Grace. Kay Valencia Kenneth, may lang nga pamati Idol. Thank you so much, Gid Valencia Kenneth, no? And sa iban pa naton nga mga tagpalamati, si Chris Vilma Trias, Jeneline Huerba, dra sa Kuwait, pa-shoot out lang sa pamilya niya sa Bago City, Huerba, kag sa Isabela family Huhilia. May lang nga pamati, no? Kay Arnel Po Desamparado, live from Mansilingan. Thank you so much, Sir Arnel. And Cresville Matreyes, great lang si Jerry Acero Sr. sa Morsia, Treyes Sumido, Arsenio family, God bless. Sakay, halin sa kay Cresville Treyes. Ayos, dagang salamat. Sige, daligid lang ha. Standby mga ka-aksyon, manong balik kita sa Diligid Lamang Madugay. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balaktasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:40 na nga aton oras, 11:40 na mga kaaksyon, tigirigma na. Ha? Pero sa mga kaaksyon tao, galion tanay ang pagtumar sang detail.
Katuantang balita gikan sa News Center upod na kay aksyon na Eden Abuso. Ini may kantanan sa task force batok sa korupsyon makigangot sa mga auditors kag prosecutors. Kag masobra 800 milyones pesos nga cash subsidy na tagnas ang DOTR, LTFRB sa mga POB operators. And maki-update kita sa COVID-19 diri sa siyudad sa Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental. Kag kalakip man sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown na sang mga balita gikan sa kay Aksyon Eden Abuso gikan sa News Center. Aksyon Eden mayong udto. Maayong Action Rex, kag sa tanan naton nga mga ka-aksyon sa detalye na sa aton nga balita national, ginatun-an sa karon sang Task Force Against Corruption kun ining TFAC ang pag-deputize sang mga prosecutors sang Department of Justice kag auditors naman sang Commission on Audit kag himuon bilang resident ombudsmen sa corruption-prone agencies bilang tikang sang gobyerno nga mapauntat ang korupsyon sa mga ahensya sang gobyerno. Sunod kay Justice Secretary Menardo Guevara, ginaprubahan sang task force ang pila ka mga guidelines kag parameters para naman sa pag-evaluate kag pag-usisa sang mga reklamo nga ila mabaton angot man sa korupsyon. Dugang pa, ginkasugtan sa mga miyembro nga maga-deploy sila sang Independent Resident Ombudsman sa mga ahensya sang gobyerno nga masamigi na reklamo bangod ginaligar may mga irregularidad kag korupsyon. Sa piyak ka bahin, ginabi-abi naman sang DOJ kag COA ang plano nga pag-deputize man sang ila sini nga mga personnel. Sa iban pa naton nga balita national, naglambot naman niya sa masobra 800 milyones pesos nga cash subsidy ang napanghatag na sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa mga public utility vehicle operators bangod sa nagapadayon man nga COVID-19. Ang bulig pinansyal ang direkta nga ginhatag sa mga bus, jeepney kag PUV operators nga may madamo nga apektado kag nawad-an sang palangabuhian umpisa sang nagsugod man ining COVID-19. Sunod naman kay LTFRB Chairman Martin Delgado III, as of December 3, may 123,517 na ka mga PUV operators ang nakabaton sang ayuda nga naglambot sa 802,860,500 pesos na. Madumduman, naglambot naman sa 1.158 bilyones pesos ang ginpain nga pondo para naman sa cash subsidy sa idalom sang Bayanihan to Recover as One Act o kun Bayanihan 2. Naibaluan kada operators ang gintagaan man sang tag 6,500 pesos. Pero subong sini Aksyon Eden may ara pa ng pundo para sa ila. May arap Action Rex nga pondo kay ti 1.1 billion tumo ang pondo nga ginlain. Ti 800 million pa lang Action Rex ang ila sini nga mga Dako pagali no? Oo, ti galing kay ti amo na Action Rex may iban sa gihapon mga nagareklamo nga wala nakabaton Gani. or ang iban hindi man Basta yung subong lang na nag-drive. ba siguro kido hindi tani ka no kido wala ta to na lista pati pero ti at least Action Rex nagahimo sang tika ang gobyerno para sa mga mabuligan ang aton sini nga mga kauturan nga nadulaan sa panglangabuhian especially during this time of pandemic. Sa aton nga COVID-19 update sa bugos nga kalibutan, naglambot na sa 66,224,358 ang COVID-19 positive, samtang 45,808,278 naman ang naka-recover, kaga mayara sang 1,524,260 na ang nagkalamatay. Sa bugos naman nga Pilipinas, naglambot sa 436,345 ang nagpositibo sa COVID-19, apang sa nasambit nga record 399,457 ang mga naka-recover, kag mayara sang 8,509 nga nagkalamatay. Diri sa Western Visayas,
84 ang panibagong nga kaso nga kahapon nga adlaw nga nagdala sa karon sa kabilugan nga 20,139 apang mayara na gid lamang sang 1,823 ka aktibo nga kaso. Sa nasambit man nga record, 7 man ang napatay kahapon nga adlaw nga nagdalag sa kabilugan nga 584 samtang 120 ang panibagong kasos panibagong recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 17,730. Sa Negros Occidental, 29 naman ka panibagong kaso ang na-record kahapon nga adlaw, rason nga naglambot na sa 6,065 ang kaso sa COVID-19 diri sa Negros Occidental, samtang 20 naman ang nagdugang kahapon nga adlaw sa syudad sang Bacolod nga nagdala sa kabilugan nga 5,445. Pila ganito Bacolod ka po aksyon din? 20 action recs. 20. Duga sa kaliga to 6 tapos 20 naman. Saka panaog. Oo, pero unlike sa naog, saka, naog, Gawa mo na, wala gid si 0-0. Wala gid ka 0-0. Nagkapatan, di ba? Oo, may raman duwa action recs. Oh, nagligad pa to yung duwa. Oo. Pero sang sinido nag-apat daw kahapon or last day. 6 pa kagapon action recs. Oo. Pero action recs babodalo. Wala gid ka up and 0, down na. no? Huwag gid ka zero. na. Dapat mag-zero na kita. Oo, pero kay Disyembre na mo. Oo, tani no. Mm. Pero action recs kay sa wala sa Bacolod City no kay ang PIO sang Bacolod nagapadala gid ya bisan 5,400 plus na action recs 446 na ang kaso sang COVID-19 diri sa aton. 230 lang gid ya ang active cases dira. 230 Oo, out of 4,000 plus. 5,000 action 5,000 recs. plus. Ti nang galing kay ang iban wala kadamo gyapon haw. Mga Oo. lang na, mga halin pa na sang past record. Oo, hindi man na madali-dali. Mak mo 15 days or 14 days nga under quarantine sila. Din ang iba na sa hospital, ma-record pa na siya. Pero kung Yes. makagawa na nagkagmagayo, matamat naman ang madula, no? Kabay pa action Oo. recs sa. Tiyan mo na tanan ang aton nga pangamuyo kagati Merry Christmas Kabay sa aton. pa karon sapon nubo naman, no? Oh, iyan baldaan kay basta daan mo batian nila. Gatuod ba lang ginahambal mo? Basta mo batian mo lao. Tani, mabalik naman sa duwa ka bilog. Oh, ti man tayo karon na akong bantayan na ni karon ang ang Duwa or apat lang ka bilog, Oo. Okay na ko na. bantayan ta karon kung kung mapakta ni Action Rex may regalo kamo tanan sa iya. Puwerte. Ay, puwerte. Ay, te. Sige. Mga balita kag-update gikan sa News Center, Action Ida Naboso. Una sa Balita Una sa Aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Thank you! Salamat gid Aksyon Eden Abuso. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 11:49 ng aton oras. Karon dugay-dugay may winner kitang bunoto naman sa SAP sa ERB. Karon lang dugay-dugay bantayan lang ninyo, no? Bantayan lang ninyo kay basi kamo ang mapalaron sa aton sining SAP sa ERB. Katsibog na. Basi kun way pa pagmatamat na tsibog, no? Para siguradong sigurado. Solve ang problema ta sa palanyagahon, no? Kaya ginasigawm ko sa Bado Subong Adlaw, tiglaba, tiglimpyo, tigpamalansa, and ang iban kung wala man lang obra, kag may timbang man lang, sa sulod sang puluyan, tiglagaw. No? Ayos, lagaw lang nga may face mask kag face shield kag social distancing. Kunara kita sa lagawan, kaya mo ginang importante, face mask, face shield kag social distancing. Katuan ta si Aksyon Alvin Graba kay atog lang November 19 blato mo sang gabi dra sa November 19 to kung ano to nga pizza man basta daw 19 street man to natabo sang gabi nga daw ginsakay to nagkinagula ganito mga tao mo ginsakay to sa isa ka SUV. Ang isa ka babae, ang pamilya, nakadiscovery na. 19th Street, no? Tinalikdan nga bulan sang Nobyembre. Saan to nga pizza man? Primero to ganing hambal sa nakakita nga ginsakay ini siya kag naga panginpadlos ining babae ginsakay sa salakyan.
ang pamilya nagwa na kay sa prangkang istorya way man komunikasyon ang utod kag pamilya sining babaye. Ano gid ang istorya sini? Yari ang follow-up upod kay Action Alvin Graba, mismo personal nga nagpadangat sang information ang manghod sang biktima. Yari ang kaudan sang balita ni Action Alvin Graba sa Patrol. Action Alvin. Personal nga nagpadulong kag nagpa-record kahapon nga adlaw sa police station number 2 ang pamilya Andico matapos nga Ano to nahibaluan. ang pamilya to? Andico. Andiko. Yes, sir. Okay. Okay, after nga nahibaluan nila personal sa amiga sini nga si Lika Colin nga ining si Nobi Andico 28 anyos taga barangay 32 diri sa siyudad sa Bacolod nga ini matapos na ibaluan nga abduct gikan sa information Ginabda? suno sa aligasyon Action Rex. Ang information nagikan kay Muna Lika. si Novi Andiko. Oo, muna siya Action Rex, kitan mo. Gani. Matahom nga linay. Matahom nga linay, no? Oo, matahom nga linay, kagati, long hair, puti, Oo. and 28 years old. Okay. 28 anyos. Suno sa Taga barangay din islaga puli ni? barangay nag-arkila ni siya sa isa ka apartment sa barangay 32. Barangay 32? Oo, diri sa siyudad sang Bacolod. Upod ang iya Di amiga. ganing barangay 32 Action Alvin? Barangay 32 daw, diri lang ya dampi action na Rex sa may kon bala. Din? Sa may dalan sa nga Ga Lacson. pinalagpat ka ng Saranita, Dampi. Aranita na? O sa may Hotel da Blagoro daw mo ng barangay 32? Doon kung hindi lang ko piho, ha? Oo, kay 39 sa dampi, no? Sa may Regal. 39 na daglihan 39 sa may Rojas Avenue, no? Oo, sa may barangay 39 na siya. Sa barangay 32 siya, nag-aarkila sang... Why siya puli sila? Taga din gid ni siya, oh? Actually, nagpakigaangot kita diri sa iya sini nga utod nga si Desem Andico. 20 Desem? Si Desem. Desem Andico? Desem Andico. Oo. And actually, si Desem Andico, taga Purok Paglaom, Barangay Mansilingan. Taga Mansilingan ni sila. Tinga Arias Barangay 32 Garenta ini siya? Isa pag pangusisa man naton diri kay Desem nga madugay na nga wala nagapauli sa ila Action Rex. Ining si Novi Andico, more or less mga 7 years na Action na Rex wala nakapauli sa ila. Although gabisita gid lamang para magdala pagkaon, kag maghatag sang kwarta sa iya sini nga Iloy. And at the same time, kay ang information man nakuha na naton Action na Rex nga nagaisahanon na nagdako ining babae o kon sinobi sa iya sining lula. That is why wala ini kapauli dito sa ila, dito sa area sang Purok Paglaom Action na Rex. Ini siya. Pero pilanis lang ka mag-utod ni? Lima sila sa ka mag-utod sa una nga pamilya o kung sa una nga bana abi sa kay ini hambal ni Desem sa first nga pamilya, 5 sila. Saan siya gani na dula to? Nadula siya November 19. Timing Action Rex dumduman mo November 19? Oo, November 19 street man nadula siya? November 19 nadula siya suno sa ligasyon kag ginapatihan may natabo man nga insidente ang pagkadula pag ginaligar nga abduction November 19 man sa may 19th Street Barangay 7 na timingan bala Action Rex. That is why nga sa sining si Novi Andico basiga monitor pwede gid katawag diri sa Action Radio, no? Kung naga-monitor si Novi Andico. Yes, May Action tato Rex. sa tuong kamot. Oo. Di ba may tato siya? Itato siya sa tuong kamot. Oo. Oo, and at the same time Action Rex ti 28 anyos magwapahon ni siya actually. Oo. gwapahon. Okay na ko na. Oo, actually kay sunod diri kay the same Action Rex nga ginpabalo siya diri isang iya sining boardmate nga si Lika Colin.
And Dria, Sino? Lika. Lika? Lika Kurin. Kureng? Kulin. Kulin? Oo. Bali amo ning boardmate ni Novi? Yes, Action Rex. And kay ikaw mong sa Ano ni siya, babae? babae ni siya. Boardmate niya ni. And pabalo kay nagpakigaangot ining si Lika Kulin kay December Andico. Paagi na sa Facebook, and it just so happened December 3 na-inform siya kag na-confirm nga utod niya ning si Novi diri na Action Rex nga gin-inform siya nga ang iya sini nga utod na dula at the same time nga posible base amo ni ang gin-abdak dito sa may 19th Street Action Rex sa diin suno diri kag pagpangusisa man naton diri kay Decem Andico gagbase man sa pagpakig-angot niya kay Lika Kulin sa diin ining nadula nga si Novi Andico ang nagsakay sadto sa isa ka taxi gindulong sa 19th Street and diri na Action Rex nga Halin sa boarding house niya, nagpa 19th Street ini siya. Yes sir. Amo to dan nga dogin sakay to sa ano to ganito? Taxi tapos sunod sa ligasyon ginsakay sa Avanza. Avanza. Oo, sa Avanza. And Dria, although sunod sa iya kag nagapati siya nga base ang iya sini nga utod amo ang kina-abduct Action Rex. That is why gayon sang pagkahibalo sini kahapon man nga daw sila ang nagpadulong sa police station number 2 agud magpa-record sa police station number 2 para at least for record purpose and at the same time para mabuligan man sila sa mga kapulisan. Ari Action Rex ang pahayag ni Decem Andico. Ang gisugid sa kontang ligaya sinobe November 19 na mo manadura. Amo man to kuno ang natabo kuno sa November 19 tanggap ito. Ini nga informations, diin mo una na hibaluan. Sa Migaya, sir. O, sino ni Migaya? Si Lika Kulin, sir. Ini si Lika Colin, ano niya ni? Best friend niya gini? Upo diya ko ni sir sa boarding house. Di sila ka-board? Sa Barangay 32 ko na, sir. Sa Barangay 32. And that time, nasang nadula ang imuutod, November 19, that time diin siya nadula o kung diin siya get-abduct sa pagpati ni mo? Kaya ba sang iya nga amiga, ginduloong sa kanasang taxi driver, sir, nga amigo man nila, friend bala nila, nga gindulog ako na sinubi sa 19th Street, nga dito ko na natabo ang abduction. Saan ulang ling mo na hibaluan, Ma'am Disening, si Novi ang kin-abduct? Sang isa lang kaadlaw sir na kontak ang Migaya sa akon. Nga, yawan sa kunong kontak ko sa amon, kaya nga ba kuno ninubi siya, wala sa kuno pamilya, wala sa kuno mama ka mga utod. Di pangita ya kuno sa Facebook list ya, nga mga friend, nga may mga antiko, bilang apelyido. Nakita ko nung apon nga account, king kontak yung kuno dayon, namuto kuno dayon nga, isugid sa akong tanan. So, kasaan o ka gin-contact? Sa December 4? Kahapon. December 3. December 3, isang Huwebes. Oo, sa Alauna. Oo, tapos? May napatian, magkapitaan sa radyo, sir, nga, amo na palagi balita, sir, nga may babae, kung naging, sa 19th Street. Di, ang gisugid sa amon, kagang balita sa radyo, amo-amugid. Pila ka mo galing mag-utod? 5 kami ni sir, sa unang nga bana ni mama. Si Novi, ikapila? Siya ginang pinaka-first, sir. Sa unang pamilya? Sa unang bana ni mama mo? Oo, sir. Okay. Nakapa-record na ka mo sa polis? Oo, sir, kagapon, sir, pa-record namon. Anyway, ang mo na lang panawagan. Panawagan ko lang yung tanik kung sino man nakakita sa auto, di nga sinubihan di ko. Liog lang po kontak or tawag sa amon. Anong number, ma'am? Sir 916-291-3374. If in case yun man, sino ang dapat kontakon? Ako lang, sir, kay ako lang biyan kasi may cellphone, sir. Anong pangalan mo gani, ma'am? Decem Andico, sir.
Aksyon na Rex si Disem Andico nga nagapangabay man no sa posible sino makakita may ihibalo kag kung din siya dampi ining si Joby or rather Novi Andico nga magpakigangot gid lamang no sa ila sining sa ila paagi man sa cellphone number o kung sa pinakamalapit nga mga kapulisan diri man sa aton sa Bacolod City Police Office. Pero confirm na nga siya gid man to sa 19 to? Ini sa pagpati man nila kay manabatian sila Action Rex sa aking confirm man sa inati confirm na siya nga man siyang nadula. Dapat gin atong nakakita bla to do na interview to ni Action na dyan mo amo to dapat ang ginpakigangutan nila kung namugid man to nga bayi to. Oo, amo nang pinaka-importante Action na Rex kay man nagpakigangot man kita gilayon kay kwan mo kay Police Captain Leo Estupa Action Rex. Pero kakadto na sila sa police station to ne? Aging confirm ni Captain Estupa nga nagpadulong na sila kahapon kag nagpa-record sang missing person. And that is in the name of Novi Andico Action na Rex nga sa diin kagadirigin usisa man ni Captain Estupa ang ining pamilya kag ano gid bala ang rason san uy nadula the same Action Rex nga suno kag base man diri sa pakayag ni Disem November 19. Now ining sinobi Action Rex suno diri kay Captain Estupa base man sa pagpagusisa sini sa ginikanan mga 7 years na nga wala nakabisita sa ila sini nga puluyan dira sa area sang Paglaom barangay Mansilingan kung kaisa nagapadulong dito para lang maghatag sang supply pero wala ginasang nasilingan nagtinor sa ila puluyan. Pero tayo anong follow-up sang pulis ni amo gid maning napangita nila? Gin usisa ta Action na Rex so, kay Estupa may kung may posibilidad nga amugid man ni ang nadula ang problema lang ugalin wala sang may matindog nga kung babae o kung lalaki ang abduct Action Rex and at the same time mga mga bystanders ba sa lugar tong na interview ni Action na dyan pwede to mabalikan sang pulis kag mapakitang litrato sang ginapangitao kung namugid man na siya. Gani man no actually may hindi ikaw ang pulis si Estupa ang balon mo hindi ikaw. Oh yes Action Rex. Oo, anong ambal ni Estupa? May mga numbers na sang salakyan actually duha gani ka numbers no sa iya gin check na nila sa Land Transportation Office. Plate number Action Rex duha ka plate number pero it's sad to say wala record sa LTO kag wala sang pangalan. Di din to nilaging kuang plate number to? An base man na suno saya kay ginusisa nila dito kag may nakahatag sang amo nga number plus ang CCTV Action na Rex halos hindi gid man makitaan sa CCTV ay may iban nga gingamit nila kag ginusisa nila nga CCTV kay Action magwalang Rex wala man. Kuha lang tani daw suroy lang tani sa dagombla. Oo, amo na. Muna nga ginapa-aksyonan ta si sino ganito? Si Novi. Si Novi Andico. Andico. Ako nagapamati siya, Novi or Maria Andico. Kung nagapamati kada liyog tabi pakigangot kung din ka nga malparahi kay ang pamilya mo ga salasala na o? O gakabala ka pa Action na Rex, no? Salasala na ang ila. Pero ginkantuan to nila sa ginarkilahan to nila nga kwanto ni Novi? O ginkantuan naman nila Action na Rex, pero sa angot nila diri kay Lika Colin, wala di na iya si Lika Kulinya? Muni ang iya nga boardmate Action Rex. Di na sa iya? Dito sa Barangay 32. Tiway na to kapuli ko, no? Wala naman to ka police Gikantuan nilang November boarding 19. house to? Oo, kaya si Lika Colin, amo ni siya ang nag-tap o kung nagpakigaangot diri kay Disem Action Rex. Actually, pangita niya ni sa Facebook and paagi man sa Facebook na kontak niya ining si Disem Action Rex. Sa Facebook yan sa nakita? Facebook niya na nakita. Na kontak niya. Kaya siya hibaloya sa immediate nga family ni Novi to? Oo, wala sa kabalo sa immediate family
As initial information sa pagpakigangot man diri ni Desem nga suno saya nga wala kuno siya pamilya Action Rex no diris Bacolod ining si Novi. Pero ultima ora may ara gid man gali nga taga barangay Mansilingan. Ari ang pahayag Action Rex ni Police Captain Leo S. Tupa. Wala sila sa direct na kontak kada kahapon ang gidyan ng mga amo lang gito yung according ng siyang media nga wala niya kapuli last November 19. Timing man, no, na if you may remember, nga may ara man, alleged abduction, November 19 man, sir, sa 19th Street. Yes, Sir Alvin, may ara na in-report dira, alleged abduction, o galing lang wala man kita sa konkretong ebidensya na kung sino, gini ang amotong babae, ito bala? Oo. Na interga to sa may lalakyan. Oo, May tama ano, ta. plate number, din pa-verify naman to dito sa LTO nato. Oo. Wala to sa sang record man. Duwagan ni ka-plate number ang ginhatag sa aton. Pero wala record sa LTO. Wala record sa LTO mo na ito mga na kami certification. Is may ara kita yung mga records sa National Bin. Oo. Kag nag-request man kami CCTV, as of now, ang mga establishment wala sila may ginhatag. Galing lang iba ambal man nga ang ila CCTV wala ga function kag isa pang hindi man direkta gid sa dalan na makuha or sa ila lang gid mismo na premises ang CCTV nila. Kaya mo na ginapa-check naman tanan ng mga CCTV kag kabay pa na makabulik nun sa amon. In short, sir, wala pa natin mahibaluan kung lalaki o kung babae ang victim sa alleged abduction. Ang dito sa November 19 diya ang ila to na hambal amo to ang isa ko babae. Pero galing nga hindi natin ma-confirm ang identity. Kaya wala kita Action Alvin sa eyewitness gid or matindog gid nga amo gina siya ang gina-abduct kaya gina-connect nila ni sa amo ni nga babae subong din sa record niya na missing. Amo na nga aton nga gapangita kita sang complete nga evidence para at least makabalay kita sa aton investigasyon man. Gapang itagid sila sang konkreto nga evidence Action Rex para makabalay man sa nga ila sining investigation amo ni ang pahayag ni Police Captain Leo S. Sumugod to nga gin-report to nga may abduction, why na to na investigahan gali? Amo gini. Kay wala lang Wala sang konkretong evidence and at the same time amo to wala man sulo saya wala sang may nakahatag nga ibang nga CCTV pagka kwanto nila nga wala naga-exist sa LTO mga plate numbers daw ginpawalaan na lang sang pulis anay may nagwa naggiho naman ang pulis. Oo. Di base ma-check naman ni liwat Action Rex no kayang may ibang tong wala nakahatag sang kopya sang CCTV may ara man iban kaghambal man kag base sa pahayag ni Stupa ang CCTV wala ga function. Anyways, ko nagapamati si Novi ano to apelyido ya? Andiko ko nagapamati si Novi Andiko. Lihog ta pakigangot dibi personal sa Action Radio base ko nun may nakakilala kay Novi Andiko lihog pakigangot diri sa Action Radio kay ang pamilya nagasala-sala no amo lang na siguro Action Alvin kung may nakakilala kay Novi Andiko isa ka matahom nga linay ni siya kung si Action Alvin graba pa ang paghahambalon. Pero makita man na sa Facebook page or Facebook account ni Novi Andiko nga matahom gid man siya. Kabayunta nga ayara lang sa samayong kimtangan. Hindi talang pagamuyoon nga base siya gidman to or diin basta ginapangita na sa sang pamilya di Blackson Alvin. Correct, Action Rex no. So ang pinaka-importante diri kay kung may nakakita o may mga ihibalo inform na nila ang pinakamalapit nga kapulisan naton diri sa Bacolod. Kung di ganit tawag lang diri sa Action Radio pwede man kapadala sang mensahe personal sa Facebook natundra or sa Facebook sang Action Radio pwede man sila kapakigangot dira importante nga mabuligan ta kung diin si Novi Andiko Novi ano to? Novi Andiko. Kay ginapangita siya sang utod dia nga si Disim Andiko. Yes sir. Nga taga Mansilingan no?
amo ni aksyon na Rexa, kabay pa nga makita, no? Ang ining babae. Kag si Action Alvin Grabaga Of paninuhan course, na nga makita mo. O, kabay pa, no? Nga makita kay sa gitni. bisan paano bla mabuligan man ang pamilya. Oo, kay Ti, nagkabala ka ang pamilya sa madugay na nga wala nakapauli. Makon mo na November 19 pa aksyon na, Rex. Oo, ti December, manog Disyembre 19 na tadugay-dugay. Oo, manog isa sa kabulan nakabulan, abi. Wala pa nakapauli. Way man Basta na ang mga isa informasyon. sa mga identity ni Novi, may tato siya sa tuong butkon, di ba? Yes, aksyon na, Rex. Oh. May tato Amo man lang na nakita sa picture mo, tato sa butkon. Kung iban pang tato, way ta na kabaloda, no? Basta may tato siya and may cigarette sa puntas ang iya sining kamot, no? Amo na siya. Oo. Di amning panawagan sang pamilya and di ko kaga, of course, ang pinaka-latest sa mga kapulisan. Balita gikan sa patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ayos, dagang salamat Aksyon Alvin Graba ti amuning masubukon kay isa kay ti madulaan kana sang part sang pamilya mo daway ka papodyoton nga mayong sitwasyon kag kundiin man siya subong sining mga inoras ba huugid ti basi ko naga-monitor da sinday Novi pakigangot lang diri sa Aksyon Radio Bacolod kay tinguan taman madala na sang information madala sa insaktong information ng pamilya mo kay daw nagakabalaka na sa imo ining si Decem, no? Novi kung din ka man subong Novi Andico basi may nakakilala man sa iya palihog lang palimton diri sa Aksyon Radio i-message nyo lang ako or i-message nyo lang ang Aksyon Radio Bacolod kay tinguan ta nga mapalabot gilayon sa pamilya kung may nakakilala kay Novi Andico. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahula. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdao. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Ari na, nagaring na ang aton sining mapalaron sa SAP sa ERB. Mapalaron, ginisa kung makasabat siya, di ba? Kag halin sa purok mapinalanggaon, no? Bantayin ninyong cellphone nyo sa purok mapinalanggaon. Kung ano sang barangay, karon lang lawagon ta. Siling ni Madam Veronica Santillan Manukan, siling niya kalawig na Aksyon Rex, wala Japon makita, wala pag Madam Veronica, why sa bato? Away sa first try ta, ikaduang try, no? Lantaon ta kung magkasabat, pero kung why chance balungan ta, subunga tiyempo, ti basikon sako, mamla, kag may ginatender man nga lain, no? Mangita ta di liwat to, kadamo kasi isang galabuton ta diri yun. Ari kay, sige. Why guro? Ari to? Ari pagiling kadua. Why na tsansa na? Why na tsansa si Madam Michelle Castro. Why ka na tsansa? Why? Araw, lantaon to na ma-out of town kita mga kaaksyon, no? Sige, daligid lang ha sa mga kaaksyon ta dira. Pag lantaw sang inyo sa mga cellphone kung may nagaring sabtagilayon, no? Para sigurado 500 pesos ang nagahulat sa inyo mga kaaksyon namon sa kangina, no? Ikaduha tang winner kung makasabat siya sa aton sining tawag, no? Ito yung problema kay do why guro signal to kay do why gid siguro ang idol ni Aksyon Nilmar ang nagasabat
Ara pag ito. Katatlo din na to. Ang ikadwa to. Dala dito. Okay. Pasensya gid sa mga ginatawgan ta nga winner. Subong. Ti pasensya gid, no? Why gid ta choice ini? Why gid ta choice, no? Lantawon to ning isawa nga ginatawgan naman ni Akson Nelmar Madera. Subong sining mga inora. Sa aton sining nga SAP sa ERB sang Akson Radio Bacolod, SAP ini mga ka-Akson 500 pesos ang batonon mo sini, no? Kung makasabat ka, pero kung hindi ka kasabat, TY lang, no? Pasensya gid. Ari siguro ba kung makasabat ni siya, kaya daw nagaring man ang iyang cellphone kung hindi siya busy. Hello? Kita mo nagsabat. Hello, mayong Udto, si Akson Rex, Akson Radio ne, sino ne? Jeneline Lamag. Jeneline Lamag. Scanner. Amo na? Oo. Okay. Taga din ka gani, day? Taga, ng Tangob. Barangay Tangob sa Purok? Roadside. Roadside. Din ka ning roadside gani? Ari lang din sa likod ng Transcom. Okay. Ara lang dagali, no? Nagabukan din imo sining nga ngalan, ho? Yay! Boy, pila edad mo gani? 55? Oo. Okay, sige. Ikaw winner ta. Sang 500 pesos. Ikaw winner ta, ha? 500 pesos. Aga pamati ka na sa Akson Radio? Si Banahon, always niya. Okay. Si Banahon mo. Ara si Banahon mo? Oo, ari. Anong ginapamatian niya? Basi subong way sa gapamati. Da basi kung sali lang sa gatanday da? Kasi ka pamati sa action. Okay. Nagdaog ko. Sige 500 pesos, Inday Jeneline, ha? Ang imo sining premyo, no? Congratulations, Inday Jeneline. Salamat, gid. Yes, salamat. Salamat, gid ka, Madamo Jeneline. Salamat sa Action Radio. Ayos, salamat, gid. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balaktasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Ayos! Congratulations kay Inday Jeneline dira sa Purok Roadside, Barangay Tangob. 500 pesos ang batonon mo sini. Ulat-ulaton mo lang dang text ang admin kay Inday Marnie kag sa pera padala mga ka-Akson, no? Basi by Monday na guro kay ti Sabado man today, by Monday, no? Mapadala na ina sa imo, no? I-claim mo lang da sa pera padala. Ayos! Sige, congrats gid. Amo tong winner ta sa sining SAP sa ERB. Mati lang diri sa Akson Radio Bacolod. Kadtuan tanay si Akson Art Tayhopon sa Bacolod City Government Center. 80% sa mga barangay sa Bacolod nakabato na sang pundo para sa tupad program. Dugang alokasyon nga download na sang DOLE or Department of Labor. Yari ang kauntan sang report ni Akson Art Tayhopon. Akson Art. Good news sila sa Rex sa mga barangay diri sa Bacolod City. Mayroon sa pagpalikasog ni Congressman Greg Gasataya kag coordination sa bahin sang DOLE. May maguna subunga kag ang pondo para sa sining tupad program. Amo ni siyang work or cash for work balang programa nga ginahatag man bilang cash assistance. Pero kabaylo siniti matrabaho ka sa barangay kung ano man nga obra ang i-assign sa imo.
Kaya may mga barangay na 80% diri sa Bacolod, especially ang nagka-liquidate sang ila sining obligasyon sa duli ang medyo nagkatapos na, pero ang nabilin amo ni nagulat sa pondo para sa mga residente nga mismo ang barangay upod sa duli ang nag-identify kung sino ang kwalipikado. Now, sunod rin kay Congressman Greg Gasaraya sa Lone District sa Bacolod, ang latest yung communication sa duli nga na-download na ini. In fact, may mga schedule na gani ng mga barangay kagkalabanan mga big barangays diri sa sudad sa Bacolod. Ining kas forward program bali 5,000 or almost 6,000 barangay. Ang imo sining nga batunon based sa imo sining nga pagtrabaho nga iban diri galabot sang 15 dias. May pila ka mga barangay suro sa congressman na ang ining mga nakuha o na-hire bilang gas forward nga mga tupad beneficiaries ang nagligat din na iban nga rin nagbulig ini sa COVID-19 campaign. May iban man may ginapakay o ang barangay nga amo ni sila ang nagtrabaho. Tinagapaabot ang kongresista nga ini siya ang matigayon kag kung makompleto na sa tag sa mga barangay nga nabilin ang liquidation process. Gilayan na nila nga magkuang pondo kag mapasugod na obra ang pila ka mga residente sa nila barangay nga beneficiaryo sa programa. Yaring na palayag ni Congressman Greg Gasataya. Ang akong naging himo, sinaging facilitate naton, nag-request kita siya nga with DOLE sa central office, and then gin-download diri for Bacolod City, and then gin-check naton. Kaya may ibang na barangays nga hindi pa-liquidated bala, meaning previous years may mga DOLE pa sila nga nila liquidate. Okay. So, hindi sila maka-avail. So, ang ginkuha namon dila nga list is ang mga barangays nga liquidated na. So, pag-identify kung ano nga mga barangays, nag-coordinate kami sa kapitan, and then ang requirement lang sila dapat wala gid ka baton any assistance from the government, be it SAP, CAMP, no, kag iban pa nga mga financial assistance from the government. And then ang barangay among ma-identify sa mga respective beneficiaries. No? So, actually, nagsugod din siya sa kwan gid eh. I think noong mga June, almost every other month, sulod ang funds. No? So, lain-lain ng mga barangay. No? And then, last month, November, may nag-sulod liwat. So, mo naging pang-identify nato. Amo na sila nagkalabilin nga naka-liquidate. No? So, pang-identify. Okay. And then, pang-downloadan sila sang DOLE. So, may subong nga week, may nakastart na dudwa ka barangays, amo niyang sumag kagtakuling. Amo na, so like sumag kagtakuling yung nakastart na sining simana. Lain man to ang iyasang itong nagligad blang adlaw, iyasang syudad? Lain man eh? Lain to siya. At ang ilatag sa city, DSWD ito ya. DSWD ito. At ito mga kwanti at blang huwag ginagabaton sang SAP. Ini ang tupad, kundi may pagi sa duli, kung ang barangay food po, siya mo cash forward sa Action Rex, malimobra kag niya, kinang may trabaho kang services ka mahimo sa barangay. Ato ang cash assistance siya, why katoy obraon, mabaton ka lang tul out ang buwa sa tuya. Kaya mo ni siya no pagi niya sa doling pondo nga ti ang pondo nagaling central office ginatinguan nga ma-follow up sa congressman para nga ma-download na kaya mapisa na sa mga barangay sa nabili nila ang mga beneficiaries nga gin-identify. By the way, singit ko lang ang sining na weekend wala umpisa tani karon nga lang kundi may surveillance testing ay madayon kay nakanselar ini bangod sa konflikto man schedule sa pila ka mga patigayon sa swab mga health workers, so most probably is reschedule ini by next week so no iya kay Executive Assistant Ernie Pineda. Ang ka-aksyon nyo, aksyon natin puno na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat gid Aksyon R. Tayhopon, balita gikan sa Bacolod City Government Center.
Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:25 aton oras. Standby anay sa report ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Daligid lang ha kay pasudlon talang ni anay ho ang importante nga mga commercials. Balita, Banat, Bulig. Pabalik kita dre sa aton sining pangalaga Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:26 sa aton oras. Kantuantang balita ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Bangod sa pagdamo sang kaso sang COVID-19 sa syudad sang Kabangkalan, Mayor Saiko ginadiscourage sang Christmas party sa mga talatapan sang gobyerno. Kagiban pang mga balita, we have Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Aksyon Rex, sa unahon ka lang ng balita halin sa mga sunod sang Victorias kay sa sinigid ka mga inuras. Nagabiyahe na ining 93 taran ka mga miyembro sang ginatawag Badyaw. Halin sila sa may sunod sang Victorias sa ilang sining lugar nga ginteniran. Dara sa may dalom sang Malihaw Bridge sa Taytay, nasakpan nila sa barangay 13. Sunod sang Victorias, mga lapit-lapit man 3 ka tuig ni tener nila da. Grabe Sunod sang Victorias, halin na sila sa lugar nila sa Hulo-Sulo. Subong aga, tinguan yun sang lokal ang gobyerno sang sunod bagay sa kay Mayor Wantan Palangka, agbagi man sa kay City Administrator Dino Acuña, nga matipon na sila kag mabuligan nga makapauli. So lipay ni Aksyon Rex sa mga badyaw ni picture na sa to sa nga FB, makita taman ang girit kag yuhom sang kuya sang siring mga badyaw. Kay una bes ang ila siring ginakuhaan sang palangabuyan da. Number 1 ti ang pagpangilimos, pagpangayo kayo kag may gamay man sa Aksyon Rex nga lo negosyo ining pagpapaligya sang mga accessories. O galing kay kung kaysa delikado bla kay manti aras kilidalan ila siring nga ginatiniran mo. Lugar na sa Aksyon Rex nga ang nagapanagiya sang property mga pamilya Lakson. So ginkuhaan may balay na da sila? Lugar na sang ginapalibutan sa madamo nga kahoy. Tukod-tukod ba sila sa balay? Sa picture nila, kita mo na gila sa mga linabhan. Oo, para lang sa pangilid, ganing ginabita yo. Damo sila mga 93, lakip na nagsurik sa mga kabataan. Gani? Di mayong yuhom nila ni kay ginpasa ngitaan sila sang salakyan. Kuan gid mga Tagpila na sila katuig da? Maulas mga lapit na 3 tuig. Uy. Bal ni City Administrator Dino Acuña. Amak mo nubintay, pilatos lang, nubintay 3? Nubintay 3, di ang iban gani guro, doon na nag-ginbunag ang gagmay nga kataan ba? So 93 sila, may pocket money pa rin sila, tag 3,000 pesos kada isang pocket money, oo. Tapos ginpadalaan pa sila sumurek sa mga panapton, bayo. Ginpasakay sila sa isa kadako nga series bus, libre. Kung mo kadayara sang dapat tumanon nga social distancing, in kuhaan pagkita sila Aksyon Rex sang walo pagkita ka nga Toyota van. Tawhay ila sa nga pagbiyahe. Ti din isla magi idulong gid nila sa puerto kung dito gid sa ila lugar. Staff gid ang taga City Disaster Management Office ang Victorias nga nag-upod gid sa ila dulong sakay sa series sakay sa van. Di sila maagi sa may Negros Oriental sa Dumaguete sila mabot. Dumaguete na sila malusot gali. Halin sa Dumaguete karo sa gabi laban-laban naman nila sa nga pagbiya sa Dumaguete. Dahil naman puli dito sa bayan sa Hulo-Sulo.
Kay daw ang gobernador nila daw ginpakigangutan na ni Mayor Wantan, Mayor Palangka mo. Kaya kay antes Action Rex gin tugutan nga makapuli ni mga badyaw ni may coordination lang ginhimo mo ang syudad pati ka na sa region nag-coordinate ang syudad nag-coordinate masabay sa province pati sa regional na talatapan. Now pinamangpot ko si City Ad ako niya kung balagin swab man ining mga badyaw ni kabanti dito sa may Sagay City may isa nga nag-positive ila sa nga tribal leader mo. Ambal ni Akonya, i-check ya pa Action Rex kay tawgan ya pa ang ila sa nga repatriation office pero gapati sa Action Rex na ay nila naging swab kama sila sa monitor na nakabadyaw nga positibo sa COVID-19 pero pag-abot dito sa Hulo-Sulo ang Sulu provincial government na Action Rex ang masalo sa ila. Hindi na to sila to kung i-quarantine sila sa Sulu provincial government o kung ipadiritso na lang sila sa Itagsaka Puluyan. Ano si City Administrator Dino Acuña. O aga pa kagina, excited na sila kayo. Sinako-sako, mga dagan nila nga mga bayo Manila. Kag subong ato na sila nagapanglunggayawon sa daganon pagdulong sa Dumaguete sino nga mga inora. Sa nakahatag man si Mayor sang iya jutay nga mensahe sa ila. Ang aton DSWD nagpadala 3,000 pesos nga pocket money sa ila, covered man ang meals nila, kagasta ang plate nila. Pag nagpadala man ang aton syudad sang aton mga staff halin sa CDRMO nga amo ang magatoy-toy sa ila hasta dito sa Dumaguete. Meantime, diri sa ginhalinan nila sa Barangay 13 sa may Malihaw Bridge ayon dira na sila sa Dalom aton na to gin-clear ang area ginpahawanan na pagi sa kay punong barangay Eric Alcubilla kag aton na to gin-kordonan kay officially close na adtong area. Gin-coordinate na kon kagaina no sa aton repatriation. Daw wala kami report sang COVID positive sa aton nga mga badyaw. I will find out from our repatriation officer kung na-swab git man kun wala. Kay daw wala kaabot sa akon ang information parte sina. Ang nabalaan ko lang nga pag-abot nila dito sa Hulo daw i-take over sila sang government dito kag either whether or not i-quarantine sila to ara na sa management sang gobyerno provincial sang Sulu. So karon sa gabi maabot na sila sa nga balay dara sa Maya Hulo-Sulo ang ato sa nga mga banwa kag syudad diri sa Negros Occidental. So bali Dumaguete gali kuno mo may nagahulat na didto nga halin sa Hulo-Sulo? Okay, amo nang ila sa ring naging kasugtan mo sa loob sa Sulu provincial government naman. Palantayan diri sa Negros Occidental. Hindi na to sila magbalik? Muna gani ang dapat pantayan sang banwa kag syudad diri sa Negros Occidental kay base bala after sang isak semana Action Rex. Ari naman di sila bla? Amat sila bala balik. Balik ta to kay Dumayo man to sa Victorias hindi sila guro sa Victorias kung may plano sila magbalik diri sa Negros. Sila? Hindi na sila sa Victorias kay kinabantayan sila sa Victorias mo. Ang durong lugar nga tulutaw ngita naman sila dalawang tayo. Gali. May kwarta nga daan, tag 3,000 nga daan to na bato nila. 3,000 nga daan to? Gapasunod pang bulan sa Disyembre. Ang iban sila, guro kapaminsar bla, puli tadi sa lugar kaman no tadi. Laban ni. Tamo na dapat nangin mabinantayan nun. Kasi nga mga LGUs, Action Rex, lakip na dari sa Bacolod City. May ara lang tag 5-5 na nga maabot sa isa ka lugar, dugay-dugay, ara naman na. Kani man, kung hungdon nila Action Rex mabalik, mahimo gid nila mo. Laban eh, galigiti, kung mapasakay na to sila, balaan naman na nila sigurong pakadto na di, hamak mo tag pilantos lang katuig di. Tatlong tuwid din sa may Victoria City. Ara mga nawong nila na nakita sa picture. Possible kung may kilala kung dason nga asmana, makita din makulod makulod ka daan isa sang ginakahuyugan sa mga badyaws pong malabi na kitbulan sa Disyembre. So, ano nga banwa kag syudad rin sa probinsya, including Bacolod nga wala sang badyaw Why badyaw? May ara man guro sa... May aragid guro tanan mo. Ina, guro-guro lang na, pero daw laban-laban siguro Action Marlon.
Ay, siguro. Magluwas sa tsura nga daw badyaw. Amo ya? Oh, damo, yeah. Okay. Pero kung badyaw gid nga pure, I don't know. Kung ang mga gagmay lang ang mga banwa nga, like for example, Manapla, Tubuso, Calatrava, Don Salvador Benedicto, kung may mga badyaw man, magamusinibla, Moises Padilla, Candone, daw mo na bla. Ang ilan sa rin nga tsura na makita mo na kung mga mahi manggani mo. Oo may araman nga mahi man. Ang sa Victorias ni, ambot kung nanoning plastada nila, nanoning pangabuyan nila dra. Kaya mo na, pangayo kayo, iban gani, hambal pa ni City at ako niya, magpangayo ka pamilit ta mo. Mga mamatasan sa pilang mga badyaw dari sa Bacolod City mo na siya. Manguhit pa. Manguhit pa, amot lang, konti, ang iban nga, daho sang supribla, dari sa Bacolod, na mo na, nakasaka sa salakyan. Check ta kung ano bagay nga baduwag ka gasunod dari sa Negros Occidental nga mayara sa problema angon sa ginatuwag nga badyaw. Karoon talang ang ato sa nga interview sa kay Mayor Pedro Zayco naman sa mga isunod sa Kabankalan kay Man ginadiscourage si Action Rex ang pagpatigayon ng Christmas party sa mga talatupan sa gobyerno dari sa mga City Hall sa syudad. Christmas party, pamilya na lang, sa puluyan na lang. Kaya may bago naman nga positive case man nagbugang naman. Dara sa may Kabankalan City kag may ginahulat pa gani nga resulta ang damlag lang gipadayon nga mass testing. Ang ka-aksyon gikan sa Kapitolyo Action na Marlon Heroya una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat ginaksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Ang mga badyaw naglakat na. Sige, basta sa mga gobyerno tatatapon tangaton sining mga pumuloyo. Mayon tong sino to? Basta daw si Governor Tan dito sa Hulo-Sulo gintap man sang Victorias parang bisan paano pagsalo nila sang badyaw dito sa area mo nang palamangutanon sang tanan mo pag-abot sang pila ka simana dira basi kon mapinsara naman blang nga Mayo patong Victorias ay puti. O sige sa mga ka-aksyon ta, daligid lang ha. Standby anay, aksyon Alvin Graba, balita gikan sa Nokpo. Kag-aksyon Eric Magbanwa sa BCPO, kagangaton sining mga out-of-town reporters. May tisi anay, kulang... Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang hinadang pilihan padayon aksyon radyo Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian
istasyon niya nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod niya prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sigsay ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo. Ayos, sige, daligid lang ha, kay tirahon tanay mga mensahe ninyo, kay Alunan Suset, mayong udto lang. Thank you, gid Alunan Suset, no? Kay Almira Lim Malasarte. Kay JR Mainit Trihon, niya daw wala man badyaw DSB, Ayos. Melchor Baroca Rumbines, may lang pagpamati, no? May lang Primavera, ako man tani madaog ba? Di wala gid tada, sir. Monitor lang ko sa FB Live, sir. Thank you so much, gid Myla. Thank you, gid, no? JR Mainit Trihon, sa kay Victor Tugaf, may lang pagpamati dira sa Barangay 30, no? Kay pamati gid si Victor Tugaf kag mga kaupdanan niya dira sa Barangay 30. Eric Liano, ga monitor from Cadiz City, ga tamyaw lang kay Aksyon Eric Magbanwa. Eric Liano, no? And Ross Gargar, may lang pagpamati tamyaw lang kay Adol Gargar, ang imo solid listener nga taga Villa Silia Takuling. Galanog di perming Aksyon Radio sa balay labi na kon Aksyon BBB. Kung sa kuno matawgan sa SAP sa inyo ba o kilala niya gid tanan, kanami isang bata ko pamati man kay balita sa palibot sang Bacolod ang mas importante. Sige, thank you so much gid Madam Rose Gargar, Jo Marie Formentera kag Gina Perez dira sa Binalbagan. Inday Blaza, Rodney or Rockney Malinaw, no? May lang pagpamati Rockney. And Martin Butia, tani sir, makabaton man ako sang 500 pesos. Martin Butia, no? Basi kung may intriga dito, magabutan gid na Martin. Kay Veronica Santillan Manukan, may lang pagpamati, ako wala pagid kadaog. Ay, parte Veronica Santillan Manukan, no? And Alex Montisa daw hay alay ba? Warliton ni siya malang pagpamati. And sa kay Brian Camilo, no? May lang pagpamati to Brian Camilo. Kag kay Lenros Benedicto, may lang pag-monitor, no? Ginatamyaw lang mga upod yang driver sa airport Kalong Karong.
Dali gilang, no? Na driver sang kalong-kalong nagatambay sa Tiangge ninyong Nestor, si Nonoy Benedicto ni Gali Ayos. Nonoy Benedicto, Maiko Tambong Cesar, no? May lang nga pagpamati, Maiko. And Cherek Rojo, kay Eric Rojo Asyado, no? Kagamonitor sa Quezon City, Manila, no? And Jenny Solgon, may lang nga pagpamati, tamyaw ilang hinablos siya si Jores Toledo. Happy 33rd birthday today, Jores Toledo. And Michael John P. Season, may lang nga pagpamati sa schoolmates siya 1992, batch 1992, kay Remart, Catherine, Mary Ann, Karen Rose, Elnie, kag Phoebe. Mayo nga pagtimo. Salamat from Chato Ilisi, Paranaque. Michael John Season, no? Ayos. Jocelyn Kalamaan, may lang nga pagpamati. Lisa Montecastro sa Doha, Qatar. Thank you so much, good Lisa. Kay Rizali, may lang nga pag-monitor. Anali Elizalde and Dino Alik, may lang nga pagpamati, no? Dino Alik. Kay John Cliben Doran, may lang nga pagpamati. Kay Kagawa Dimbong Jocampo, kay Bilio Ryan, and Jeneline Warba. Okay. Ayos. Dagang salamat, gid. Okay. Alexander Pila doon ng tamyaw Tanigina. Zone 6 sa Barangay Handumanan. Tamyaw ko lang Pamilya Pancho sa Barangay Kaliling, Kawayan. Alin sa kay Alexander Pila, no? Kay Rinilin Homeboy Dumaklid. May lang nga pagpamati Rinilin sa Pamilya Kasag from Imos, Cavite, Lancaster. Ay, puwerte. Ayos. Dari naman ta sa iba, no? May lang nga pagpamati. Dali lang ha. Kay gina-check pa naton. Kay Hil Javier, may lang nga pagpamati from Busan, Korea. Thank you so much, Hil Javier. And Priscilla Patires, may lang nga pag-monitor Priscilla Patires sa Tangob, no? Ga-monitor kay Lily King. Hi. Hello, Lily King, no? Sige. Salamat, sige, daligid lang, standby, mga kaaksyon, balik lang kita, dugay-dugay. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig,
Nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radyo Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi. Komitido sa gihapon ang Aksyon Radyo Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, saan ano ang kahintangan? Responsable ang pagbalita, kagaya na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon! Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balaktasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:54 ng aton oras. Sige, kantuan taning balita ni Aksyon Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office. May lang pamatigali kay Madam Elizabeth Malaka Gamala and Malaka family, no? And sa kay Jeneline Lamag, winner ta. Salamat gid daog siya kuno. Sige, thank you so much gid Jeneline Lamag. Kagay Liza Gonzales, no? Nag-monitor sa Taytay Rizal, si Liza Gonzales. Kantuan taning balita ni Aksyon Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kantanan sa Anay OFW kag Purok Vice Chairman sa Banwasang Hinubaan
ginluthang patay ho nanong latest nga investigation sa mga kapulisan. Yari ang kaudan sang report ni Action Alvin Graba. Action Alvin. Action Rex, nagapadayon pa ang investigasyon na nakip na diri ang follow-up operation sa hinubaan PNP agud hibaluon gid kung ano ang motibo sa pagpatay diri kay Johnny Palumpa, 49 anyos. Isa kaga residente ni isang Purukwa Orchids Barangay Talakagay sa Banwa sang hinubaan. Sa initial diri nga pangusisa sang hinubaan PNP paagi diri kay Police Lieutenant Chrysler John Ledesma. Actually bag-o lang ni siya nga Deputy Chief of Police dira sa Banwasang hinubaan. Duha diri Action Rex ka mga persona riding in tandem ang nagpalapit sa area sa may talipapa area sa Talakagay kag dito rekta sa lugar ukon sa baligyaan sang panakot nga ginapanag-iyahan diri ni Palumpa kag dito Action Rex ini siya ang gintiro sa ulo gamit ang wala pa man mahibaluan nga kalibre sang armas. In fact, sunod diri kay Ledesma, kang biktima tiro ginluthang sa atubang mismo sang iya sining nga pamilya, ara asawa ya, ara man ang iya sining mga kabataan. Sa diin as a backgrounder kay ginpamangkot naton bala ini siya may mga problema sa komunidad and sunod diri kay Ledesma nga wala man siya sa problema sa ila sining community. In fact isa siya napilian nga bilang vice chairman sa Puruk Orchids Barangay Talakagay, and at the same time isa iman ini ka anay OFW, although may problema gid man gamay sa tuanay parte sa duta pero gilayon nasolbara na Action Rex. That is why nakibot na gid lamang ang pamilya sini sang ginpalapitan kahapon nga adlaw mga alas 7 antak na kagabi sa area sang okon dito sa may talipapa sang barangay Talakagay kag gilayon ini siya ang ginluthang. Ari ang pahayag ni Police Lieutenant Ledesma. Sa subong sir, ginapadalman na mo ng mga pag-imbestigar para mabalaan natin kung ano ang motibo sir. Ano pa gid ang background sang victim, sir? Ang biktima ni sir, former ni siya sir OFW. Di mga 10 years ni siya sir sa Korea nga nagaubra bilang OFW sir. Wala man siya record, sir? Dati bayaran siya sir nga ano sa barangay nga parte sa duta sir. Ang may man lang siya nga konflikto kag natagaan naman to sang kasanagan sila sir sa barangay nila. Oo, anong kamatuod, sir, nga ini siya mismo ang gintiro patay sa atubang sang iya pamilya? Oo sir, kay may gamay ni sila pwesto nga gabaligya sila sang lamas sir sa barangay Talakagay. Tapos ato siya sir gintiro mismo ara sa atubang sang iyang asawa kag sang iyang anak sir. May pila ka lupok, sir? Base sa mong pag-imbestigar sir, isa lang ka lupok sir ang nakaigo sa iyang nga mismo sa ulo niya sir. Pila ka tao ang nagtiro sa iya, sir? Base sa aton nga mga nakakita, isa man lang katao ang nagtiro pero nakasakay ni sila sa motor. May isa ni drive ka motor tapos ang nagtiro nagaangkas ng misaya sir. So bali riding in tandem? Yes sir, yes sir. Ang pahayag diri ni Police Lieutenant Ledesma. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office ang kaaksyon nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action! Balita! Banat! Thank you! Salamat gid Action Alvin Graba. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Life Extension Vitamin D3 para sa mga kaaksyon ta para sa ikayong lawas gid nato, no? Life Extension Vitamin D3 nagapa-improve kag nagapahubin sa ato, no? Nagasuporta sa mga katulanan tabla mga kaaksyon kag ang immune system ta para hindi madali madapuan sa anuman sining balatian. Nagabulig man sa pag-maintain sa aton sining healthy blood pressure. Amuning manami Life Extension Vitamin D3, balukang Life Extension
Tuan tanay si Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kangtanan sa duwa ka mga pulis ang BCPO sa 351 nga ginde paidalom sa swab testing nagpositibo sa COVID-19. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Yes, Action Rex. Mayo ha? Kanto, tingin mayo nga pa signalo ganin mayong signal mo subong. Oh yes, Dawarik lang sa tupad ko. Indikasyon din nga mangin mayo nga ito nga Disyembre, no? Ayo di purma. Ang gali na? Oo, kaya tiga matamat sa kwan mong tawhay ang signal. Huwag matamat sa level up, Action Rex, no? Level up. So that's why nga in this coming hour, this December, ma-level up man kita, no? Ang ba, level up. Ayo di purma. Level up sa mga kayuhan, no? For laban the month of December, no? Laban. Kahit hindi naging man malipod. Hindi naging man malipod. Ning bulan sang Disyembre, ma-level up gid ta ni. Yes. Kung di ta mag-level up, ma-level down ta ni kung di malason, bro. Ayo di purma. Yes, Kapitan Chat, no? Dala sa pabito kung... Si Kagawa Jofred. Mayong udto lang da sila. Huwag hindi sila absent pamati man mo. Oo, monitor na sila kag-text sa simo eh. Ga-text na sila wari naman gani, oh. O, tuwag sila kayo niya, tuwag ka-text box. Ayo di purma. Nga tuwag ka-text box si Action Rex siya. Kakawat ko sa depende na sa temperatura mo. Kung high level, negative response. Ngala ko. Kung low level, response na. Amo na mo nga gauge Kagawa Jofred. Ayo, natingala gid sa nag-text. Ga-text ako no, ay gid sang nag-reply. Sa patch na yun, wala ko ayo, man ko kay isa nga gabasa lang ko mo. O gani. Puro ay kita ko mag-response ka eh. Oo, ga-response man ko. Basa mo, okay. Dasig mo na kung kay isa mo. Ga-response man ko kung... Ang wala nagtirata. Mayo lang nga pag-monitor na sila. Kay Joseph Chua, gali mayo lang nga pag-monitor Sir Joseph ko. Manuel ko si Sir Manuel ko. Titipo sa sila, no? Si Quadio Mingo, kung sa Palpalaiwa. Ara, manda? Ara sila ka monitor, sila ni Bert kag ni Panggoy, no? Ati good. Ni nang Astrid kag ni Manong Polding Mendoza. Nan sila na, no? Nga maukod ni nga mga O, listeners. sila ni Nong Jimmy, di William, di Opriya, so, mga totoo Palpalay ko, yan. di ba? Dabar, kas ka basta ugto na. PPP kid, no? Timo na. Paborito din sa Action Rex, no? Ayo di purma. Paborito daw. Kuan ba daw linaga ba? Kasubong man sa paborito ni Kagawa Jofred. Ayo. Paborito yun ang BBB program, no? Wala yung tira niya, sige Sige, tirahan na. Out of 351 ka mga membro sa Bacolod City Police Office, ngagin swab test Action Rex duha diri ang positibo nga sa diin na ang ining duhagin na hold ra na ini Police Lieutenant Colonel Ariel Pico ang ila sin identity pero ining duha na destino ini ang isa sa Police Station number 2 ang isa na destino ini sa Traffic Enforcement Unit. Nasunod sa kay Police Lieutenant Colonel Ariel Pico nga ang nabiling wala pa ma-swab test sa Bacolod City Police Office magapadayon ini subong hasta buwas Action Rex para nga makolokompleto ang ginapatigayon na swab test depende na sa availability sa nurses kag mga doktor nga mo ini ang nag-spearhead sa swab test para sa Bacolod PNP Action Rex kaya hindi man malipod nga ang Bacolod PNP isa man sa mga frontliners nga nagapatigayon sa contact tracing sa mga pumuluyo diri nga nangin positibo sa COVID-19. Yari si Colonel Pico sa interview sa Action Radio. Sa ginconduct nga surveillance swab test, ang atong gin-swab is 351. So may mga remaining pa nga i-swab test sa Domingo depende sa availability sang aton nga mga medtech or sa aton nga mga doctors.
So out of 351 nga nag-undergo sang swab test, duwa ini nag-positive Action Eric. Isa ang sa Station 2 kag isa ya sa Traffic Enforcement Unit. Sa subong Action Eric, they were pick up, gin quarantine sila kay wala na subong Action Eric sang home quarantine sa aton nga kapulisan. Automatic na nga they will be confined to undergo sang proseso diraya sa quarantine facility sa Alihis kay may ara kita diraya gin butang ang aton nga local government unit as quarantine facilities for frontliners. Sa subong hindi ta pa pwede maangalanan gid ang detalye gid sang sining aton mga kapulisan no as ginakonsiderado as confidential pero they are uniform member gid sang BCPO personnel Action Eric. Matter of clarification ng Colonel, ang ining 351 nga gin swab test, puro tara PNP personnel na, sir? Puro na tanan PNP personnel. Sa buwas, ang remaining na nga wala naka-undergo sang swab test, including na ang aton mga non-uniform personnel or NUP. Considering man bala sa nature sang trabaho sang kapulisan, we are in contact with community, ga-respondi kita, may mga arrest ka katabo, hindi malikawat na ini siyang nga kaso, hindi kita makastick lang sini nga duwa lang. Tani, we are hoping in taning hindi madugangan, kaya wala man bala sini maka-replace sa personnel aton kung may mag-positive but ang aton si director gambal nga precautionary measures lang sa imo naga-duty ka basic health protocols mas special tag mas maayo pa Action Eric malimtan mo lang ang cellphone nilang alcohol subong sa aton nga bulsay Action Eric. Action Rex si Police Lieutenant Colonel Ariel Pico ang Public Information Officer sang Bacolod City Police Office. Ang inyong aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric magbarang report sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon, balita, banat, bulig. Thank you! Salamat gid Action Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Standby anay sa aton sining nga mga out of town reporters. Yari ng pinakabag-o Evergreen Herbal Capsule. Kadtuan tanay balita ni Action Stephen Presquito maki-update tanay sa San Carlos City ni may kantanan sa siyudad sa San Carlos mayara na sang 414 ka mga kaso sang COVID-19. Sa detalye upod na kay Action Stephen Presquito, Pen. Yes, Action Rex, sa atong update sa COVID-19 dito sa siyudad sa San Carlos, may ara na kita karon ka confirmed cases ka 414. Kag ang aton nga total mortality is 27 dito sa San Carlos City Hospital, San Carlos Doctors Hospital, kag hospital outside San Carlos wala, no 00 ini. So ang total recovery karon Action Rex nagabot na sa 334. Ang mga total nga nagka-recovery ka ang bago sa karon nga new recovery nagabot sa 11. So ang total nga swab nakakuha sa swab RT-PCR 4,474 na sa new swab sa City Swabbing Center 12 sa ang bago no kagay ni sa Field House 19 San Carlos City Hospital Siam sa San Carlos Doctors isa
Kagang ato nga isolation confirmed sa karon may ara kita 53 ka cases sa ining isolation facility diri sa aton City Hospital 5, San Carlos Doctors isa, sa Evacuation Center 31, sa City QF Main 12, sa City Extension naton 4. So may nagkaroon kag ang nag-quarantine karon ang Rex nga LSI nag-abot ini sa 118, ang Apple duha, ROF 21, so ang mga close contacts sa karon is 176. So may nagkaroon ato ng update diri sa Rex sa aton siyudad sa San Carlos sa sinihatong COVID-19. Nag-report rin diri sa siyudad sa San Carlos, una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Stephen Fresquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon, balita, banat, bulig. Thank you. Salamat gid Aksyon Stephen Fresquito. Balita gikan sa siyudad sang San Carlos. Matapos ang balita sa San Carlos, kantuan tang Cadiz, si Aksyon Roger Gotib. Ini may kang tanan sa siyudad sang Cadiz na dugangan. Sang patay ho bangod sang COVID-19 bo way man ikaw tatan dapat mag-untat na ang COVID-19 ay pwerte no dinadugangan naman sang patay ang siyudad sang Cadiz bangod sang COVID-19. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Roger Gotib, Jer. Action Rex, may dugang nakaroon nga additional naman nga na casualty o kon patay sa COVID-19 dari sa may siyudad sang Cadiz. Ini ang patient number 447, si 73 anyos sa edad babae kag residente sa Barangay Camahond. Pero sa kay Dr. Maria Victoria Banyas sa itong tinalikdan nga Huwebes, ang ining pasyente ang napatay kag swab test agwa ang result nga positive ini sa virus. Wow, pang Thursday, dali pang aga, nang may napatay ka nga suspect pala na siya una, kay Baka Basket lang pala. Alam dito na siya tanong sa CTH, no? Sintan. Dalawang buhay sa Sintan, ang bukustuhan na siyang ginawa. 73 years old, so may body check na. So, swab na lang namon post-mortem. Nagamon natin dala sa pamilya sa nagbalik na positibong hinangan. Kapayag sang City Health Officer sa siyudad sa Cadiz sa karon na Action Rex may 48 tanan ka mga active na kaso sa amon diri sa siyudad sang Cadiz kay nakabalaka nga amon man sini nga IATF kon Interagency Task Force tungod kay kanamo sa mga LSI kakapon lang adlaw 77 tanan ang ila sini nga gitpang swab nagkalabanan sini mga close contact man sa mga una na nga nag-positive sa COVID-19. May mga yara pa karoon nga mga uncoordinated nga kalabot nga mga seafarers o kon mga fishermen ini nga naghalin pa dito sa Mindanao nga gina-coordinate man sa nga IATF karon balik sa mga fishing operators agod nga matagan sila sa akomodasyon sa kumayara nga close nga compound ining mga tagiya sa mga fishing diri nga nagalabot ang ilang mga tao nga dira na lang ihunong ang ila sini nga mga tao nga nagpalauli diri sa siyudad sa Cadiz kag dira na lang i-swab test sa nga City Health Office. Amo inakaroon ang problema tungod kay puno naman ang amon nga isolation center sa St. Andrew ining amon diri nga quarantine facility bangod man sa mga nagalin sa Manila, Cebu kag ang nagalin sa Iloilo nga mga LSI kag mga ROF. Report gikan sa siyudad sa Cadiz una sa balita una sa aksyon eri sa aksyon Roger Gutib nag-report sa Bacolod Aksyon Radio Aksyon balita banat bulig. Thank you. Salamat kid Aksyon Roger Gotib. Matapos ang balita sa iluhan tanay si Aksyon Percival Villamor sa siyudad sang La Carlota, duha pilasono matapos nakabunggo ang ginasakyan nga motorsiklo sa truck nga may karga sang tubo. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Percival Villamor Pers. Yes, Action Rex sa mga alas 7:45 aksyon na no sang kagabi Disyembre 4 isa ka vehicular accident nga nagtranspire dira sa may corner La Paz Mabini Street Barangay 3 La Carlota City. Ang suspetsado sini sang driver sang amo nga tracking ginkilala sa kay Nestor Tumala Jr. Ihara
33 anyos, kag may asawa, kag pumuluyo ini sang Purok Humayan, Barangay Mailom, Bago City, Negros Occidental. Kag ini siya ang biktima sang among pag-aksidente. Ginkilala diri ang driver nga si George Valencia, 31 anyos, pumuluyo sang Barangay Napolis, Bago City. Si George Valencia, 31, kag pumuluyo sang Barangay Napolis, Bago City, kag ang iyang backride sini ginkilala sa kay Ramel Villanueva, 31 anyos, kag pumuluyo man sang Barangay Hagimet, Lacarlota City, no? Kag ang investigation sa aton nga pulis, samtang ini nga nagapadulong ang tracking sa tubo nga ginamaniyo ni Nestor Tumala nga dira sa intersection sa may Mabini pakadto didto sa may Central Lacarlota. Mahinay ini ang dalaga niya, nakibot ini siya nga gulpe lang nga may naglagapok sa iyang likuran nga bahin sang iyang salakyan Action Rex. Kag sang nabalikdan niya, nakita na niya nga ang iyang naulihing guma sang salakyan, nalapakan na ang isa ka motor nga ang nakita ya ang duha ka biktima nga nagahapaon na sa may simento kag may mga pilas kag digto dali-dali man gintawgan sang rescue unit sang syudad sang Lacarlota agud to madala sa ospital dire sa Don Salvador Benedicto District Hospital agud to matagaan sang medical treatment. So kag nagdeklarar ang aton nga attending physician nga i-refer dira sa may ospital sa may private sa Bacolod City agud to nga mahatagan gid sang maayo nga comfort ini ang duwa nga driver sang motor, si Ramel Villanueva kag si George Valencia Action Rex. Karon ini ang driver sang tracking nga may karga sang tubo ari karon sa may custodial facilities sang Lacarlota PNP kag nagaulat sang iyang reglementary period sang among aksidente Action Rex. So lito dire sa may siyudad sang Lacarlota, live report sa may compound sang Lacarlota PNP, ang inyo ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon, balita, banat, bulig. Dagang salamat Aksyon Percival Villamor, balita gikan sa siyudad sang Lacarlota kay Jane Ignacio. May lang pagpamati Jane Ignacio and sa kay Yorba Quiniol dira sa Kingdom of Saudi Arabia. Kag Lucinio and Tesara family sa Sitio Laghit, Barangay Pasel, Ibi, Magalona. May lang pagpamati kay Merdy Gonzaga dira sa Barangay Alihis. May lang pag-monitor si Lidonia Santillan from Lacarlota City. Kag kay Philip Lorente may lang pagpamati kay Idi Laos kag Nanay Isabel dira sa Kingtown, Victorias. Alex Fuentes present man kag Jonel Haliorena. Magbalik ang Aksyon, balita, banat, bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa
serbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulunod kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%.
Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. I-sanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Ilang bagyo man ang dumaan, tayo-tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, Radio Natin at DZRH News FM. Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang MBC, kasama ang lahat ng radio stations, TV at digital platforms nito sa iba't ibang panig ng bansa, ay naglunsad ng MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Sama-sama nating tulungan ang mga kababayan nating lubhang nasalanta at kasalukuyang nangangailangan. Maaari po ninyong ipadala ang inyong cash donations sa aming MBC DZ. Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Buliki. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining Sabadong edisyon sa Aksyon BBB. Kami nagpasalamat sa inyo nga pagpakigupod kita-kits kita on Monday. No? Happy weekend sa inyo tanan-tanan. Standby na sa This Is My Life. Igasunod na sa Diligi Lamang Manugay, upod na kay Aksyon Welma Sugaton. Sa kinandan, ako ang inyo sinika-aksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Kantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!